sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:10. Ang oras ginadulong sa inyo ang Sked Marketing. Tagkimo sa Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 30, 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mawatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyo balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa balita lokal. Expired nga mga karne nagkumpiskar sa isa ka baligyan sa Libertad Market. Ang lokal nga gobyerno sang Isabela nagpahanumdum sa pumuluyo kasunod sa pagsaka sa kaso sang COVID-19. Sa balita nasyonal, presyo sang gatong magasaka buwas nga adlaw. NCR kapito ka lugar sa pungsod gin-classify nga areas of concern sang Octa Research. Kag sa aton balita international, Singapore experts gidatun-an ang epekto sang COVID-19 sa wala pa nabunag nga baby. Sa aton balita sports, Hornets ginanunsyo ang sign and trade ni Hayward halin sa Celtics. Kag sa aton balita entertainment, Ina Raimundo ginlahugan si Julia Barreto nga kun mahimo niya ini nga mangin umagat. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:12. Detalye sa nga itong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC,
kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:18. Kakaroon sa detalye na sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Nakumpiskar subong adlaw sa Task Force Butagoy ang expired nga mga karne nga nakastock sa storage room sa isa ka balidgaan sa Libertad diri sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Task Force Butagoy Head Edward Martin na Pinaga, ini nga mga produkto ang ilang nga nadiskubrihan samtang nagapatagayon sang routine inspection sa lugar. Dugang pa ni Pinaga naglabot sa 300.75 ka kilo ang imported meat ang ilang nga na-recover sa diin base sa ilang nakuha nga record ini nga mga produkto ang ginmanufactured sa tung tuig 2018 samtang Setyembre tuig 2020 naman ang expiration date. Ini nga mga produkto ang sadto gin-deliver sang supplier nga G-Fresh apang ini wala na ginbalikan. Gitingwaan sang Task Force Butagoy nga makapahig-angod sa tagdumalahan sang mga kumuyahan apang ini ang wala sang opisina sa Bacolod ukon contact person man lang nga ila pwede masugilanon. Sunod kay Pinaga, ilan na nga nadokumento ang among operasyon samtang napalubong naman ang mga na-recover nga karne sa bulig sang AVM Bernardo. Nag-routine inspection kami, tapos nakasulod kami sa Pure Gold Libertad. Pagsulod to namon, gin-check ang ila itong amin section, and then sa ilang storage room, may nakita kami itong mga expired meat nga gapanag-iya sang G-Fresh. Ang kabahin sa pagpahayag ni Task Force Butagoy Head Edward Martin Pinaga.
Sa dugang nga balita lokal, nagpatigayon sang pagpanghawan kag pagkakas sa mga illegal structure kay nasang aga ang Barangay Granada sa diin, ginpamunuan mismo ni punong Barangay Alfredo Talimudaw Jr. bilang pagsunod sa Road Clearing Operation 2.0 nga ginmando sang DILG. Sunod kay Talimudaw, una nga nagpadala sang notice of violation ang italtapan sa 27 tanan ka mga individual nga nangin sentro sa among operasyon pagkatapos ang napulo ka adlaw nga deadline nga ginhatag sang barangay. Dugang pa ni Talimudaw, naglabot na sa 85% sa mga illegal structure ang ilatigayon nga nahawanan, samtang sunod naman katutukan sa barangay ang problema sa illegal nga pagparking sa mga salakyan. Liwat naman nga nag-apilar sang kooperasyon si Talimudaw sa tanan nga mga residente sang Granada sa pagsunod sa implementasyon sa kasuguan nga ginpapanawag sang gobyerno nasyonal. Sugod ni pahatag sang nagigad ng mga pinana pag-implementa gid sang dekada part po sa aton programa ng reminders sa mga nagbalik ng mga illegal structures naton. After 10 days, inimplementa na ako. Ang kabahin sa pagpahayag ni punong Barangay Alfredo Talimudaw Jr. Sa iba nga balita lokal, nanawagan ng lokal nga gobyerno sa Banwa sang Isabela sa ilang mga residente nga maghalong, magkooperar ka magsunod sa ginapatuman nga minimum health protocol. Ini kasunod sa padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Banwa nga mga rason sa pag-lockdown sa Isabela Municipal Hall kag pag-sealed off sa 31 ka mga panimalay. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni Liga ng mga Barangay President Eduardo Pregoa nga nag-ugat ang pagdamo sang kaso matapos nagpositibo sa COVID-19 ang medtech nga assign sa District Hospital kag kabulig sa pulian sa Barangay 4 nga malapit lamang sa munisipyo. Nagpositibo man ang 3 ka mga local government employees nga nagka-close contact sa mga ini. Gin-sealed off ang mga pulian sa iban yung close contact agud malikawan ang paglaptas sang virus. Ini ang nahamtang sa Barangay 5 nga may 24 ka mga balay, sa Rumira nga may 5 kag Panakyaw nga may 2. Magabalik ang operasyon sa Municipal Hall sa Lunes sa Desyembre 7. Sa records ng Isabela Municipal Health Office as of November 28, 2020, 74 ang confirmed cases ang Banwa, 60 ang recovered kag 14 naman ang active cases. Una, ang ginalinan gid sini isa bala ka household helper. Inang household helper dili na nagapauli sa akon barangay. Pang-employer na sa isa ka medtech employee bala sang district hospital di. Nga amo gito sang ginhalinan nga nagpositibo to. Ang kabahin sa pagpahayag ni Liga ng mga Barangay President Eduardo Pregoa. Sa katapusan nga balita lokal, umpisa buwas balik sa pagbaton sa mga locally stranded individuals o kun LSI sa syudad sang Cadiz. Sunod kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr., tubtob na lamang subong Nobyembre 30 ang 16 kadlaw nga suspension sa pagbaton sa mga LSI sa syudad nga ginaprubahan sa Regional Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases Region 6 sa Western Visayas. Una nga nag-request sa moratorium ang Cadiz sa pagbaton sa mga LSI agud nga mahatagan sang panahon nga mag-aplastar sang maayo ang quarantine facilities. Ang Cadiz ang isa lamang sa mga lugar sa Negros Occidental nga ginahamtangan sang Provincial Healing Center. Ini amo ang St. Andrews Park Place sa Barangay Tinampaan nga sa karon may 30 na lamang ka mga gina-quarantine. Sa karon ang Cadiz ang may 47 ka mga active cases sang COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:23 sa tunda ng mga ka-action pinaka-importante nga lungan gid.
sa aton mga ka-action nga naga-monitor sa aton nga Facebook Live. Sa kay Ma'am Ramona Azero, good evening. Greet lang ko na dayon ang Deo Cadiz kag Azero family sa Aka-Arching pagid-ini siya from Barangay 35. Thank you so much kay Sir Alex Montesa. Good evening man. Oh, ako lang subong ako lang danay buwas makita nay nakamuna duwa. Sa kay baby Liyaging. Magandang gabi po sa inyo. Taga saan ka po? Ba't ka nagtatagalog? Okay, sa kay Sir Paul Spot the Third nga naga-monitor man subong iya nga gabi. Thank you so much. Sa kay Bebing Balwarte, Action Balita Evening Edition. Meaning naga-monitor ni. Thank you so much. Kay sa Action Bia Jonathan nga naga-monitor man. Sa kay Chris Vilma Treyes, naga-monitor live sa Banwasang Morsha. Thank you so much. Sa kay John Villarosa, good evening and God bless. So, ikaw madra, halong ka mo always. Sa akong paryente, sa kay Sir Bambi Serrano Defensor, mayong gabi action and monitor lang kami diri sa Estom 3 sa Barangay Estefania. Defensor Sir and Serrano family. Sa kay Ma'am Homa Lumena, good evening. Sa kay Ray Tuhaw Tenusan, good evening. Sige. Sa kay Ma'am Jocelyn Arisabita Olak, good evening man. Sa kay Mary Jane Mendoza nga naga-monitor man. Thank you so much, Geda. Sa kay Anthony Jones Savillo Ceblano, himala. Pag ko lang nakita mo nga name ha. Ikaw Good evening, Action and Monitor lang ko diri sa Barangay Idayawan, Kawayan. Good evening sa mga ka-energy ta. Sige. Sa kay Daisy Tiham Chushima. Check din babasa ko. Good evening Sa kay Sir Alex Fuentes nga naga-monitor na. Thank you so much, Ged. Sa tanan nga Energy Fans Club, good evening dira sa inyo. Sa kay Caitlin Nang, di naman isa subong nagasuroy. Anyway, thank you so much, Ged. Sa liwat sa mga ka-Energy Fans Club, sila dira nga President kay Dennis Richard Ruma, kag kay Vice President Manila, sa kay Rejan Tan Villalon. Si Rejan sa Manapla, si Dennis dira naman niya sa San Enrique. Kag ang ilang secretary si Anthony Jones Savillo Ceblano nga ti pasensyahan talang kay nagasako ni sa panghatag module. Dra naman niya sa Kawayan. Anyway, thank you so much, good sa liwata. Standby kita danay para sa dugang pagid nga aton man details sa national news. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:31, kagkaroon sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita nasyonal.
Sugataon nga saka sa presyo sang gatong ang mga motorista buwas nga adlaw Disyembre 1. Sa advisory ginanunsyo sang Petrogas nga ila presyo sang diesel kag gasolina magasaka sang pesos kag 10 sentimos sa kada litro umpisa plus 6 sang aga sang Disyembre 1. Ang Shell kag Sea Oil mag-implementar naman sang pareho nga saka subong man sa ilang nga kerosene. Samtang ang clean fuel magapasaka sang pareho nga presyo las 4:01 sang hapon Martes. Sa piyakabahin ginpayag sang Shell nga may yara sang price freeze sa presyo sang ilang kerosene sa mga lugar nga ginpaidalom sa state of calamity bagod sa naglabay nga mga bagyo. Gin-classify sa Octa Research ang National Capital Region kag 7 ka lugar bilang areas of concern sa posible pagsaka sa kaso sa COVID-19. Mangluwa sa NCR, ginlakip sa Octa Research ang Davao del Sur, Quezon, Negros Occidental, Pampanga, Bulacan, Misamis Oriental kag Western Samar sa idalom sang areas of concern base sa pinakaulihing nga monitoring report sang grupo. Gin-categorize naman ang syudad sa Makati, Lucena, Batangas, Davao kag Pagadian bilang high-risk areas matapos ni ka-record sang madamo nga kaso sa kada adlaw, positivity rate kag mataas nga hospital occupancy halin Nobyembre 22 sa tubtob 28. Gin-rekomendar sang Octa Research ang pagpabilin sang General Community Quarantine sa Metro Manila tubtob Disyembre agud masiguro ang ginaproject nga pagnubo sa kaso sang COVID-19 sa 2021. Sunog kay Dr. Guido David sang Octa Research, ang pagalug sang quarantine classification sa National Capital Region sa Disyembre mahimo magpa-delay sa improvement sa numero sang COVID-19 cases. Dugang pa ni David nga nag-upod ang Octa Research sa pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga halugan ng quarantine classification sa NCR sa unang quarter sang 2021. Ginpahayag sang health expert nga si Dr. Anthony Liachon nga ang Pilipinas dapat iprioridad ang paghatag sang COVID-19 vaccine sa mga lugar nga ginakabig bilang economic epicenter antes patutukan ang iban nga mga hotspots. Suno kay Liachon, anay advisor sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, dapat iprioridad ay National Capital Region, Calabar Zone, kag Central Luzon nga mga 70% sa economic epicenter sa Pilipinas. Dugang pa ni Liachon nga kung masiguro na ang 70% sa economic center, mahimo na nga isunod ang iban pang hotspots ng COVID-19 pareho sang Davao kag Cebu. Palayag pa ni Liachon nga ang paghimo sini palabot sang gobyerno ang target nga 2 ka tuig sa baylo nga 5 ka tuig. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:34. And pabalik diri sa aton iyang Facebook Live greetings sa kay Chris Milos family nga naga-monitor man kuno. Din ka mo nga area naga-monitor. Sige, anyway, thank you so much, good. Sa kay Sir Carlos Sabordo Jr. nga naga-monitor man ka, good evening dira sa imo. Sa kay Cheryl Jean Morados Diva. Good evening, Miss Ann. Please greet sila ni Tita Melly, Tito Mando, kag Nanay Ami na permigid nga nagapamati sa inyo. Thank you. Sige. Sa kay Teta Tita Melly, Tito Mando, kag Nang Ami. Naga-monitor ko na always. Sa diin ni Ma'am Cheryl, sa diin sila naga-monitor nga area sa Negros. Sige, i-message lang liwat kay ilawagon ko lang kung diin. Kay para makabalo sila balahaw. Ang ilan nga mga katupad balay, kung example, wala sila kabati, ang ilang mga katupad balay, makarelay sa ila sa information nga gintamyaw sila sa Action na Radyo. Sige. Anyway, siban pa natin yung mga ka-action nga naga-monitor. Thank you so much, Ged. Kag, syempre, hindi nyo gid kalimtan as always. Action El Rey, sige pa ning aton nga 500. Sige pa ning aton nga 500, no? Sige pa. Sige sa mga ka-action naton, hindi nyo gid pagkalimtan. Ang ining 500 nga ginawamin ko, lang nga kumatawgan ka namon, no? Kung nagpadala ka diri sang imo, yang
contact number, imo nga ngalan, imo nga edad, siyam gamay mga details Kag ti isa ka dira nga matawgan manamon, automatic madaog ka 500 pesos. But then, kinanglan mo man nga sabton, ang pila ka mga simple lang gid nga mga pamangkot man sa mga anchor. Halimbawa, sino ang nagapungko subong? Sino ang mga kilala mo nga mga nagaobra sa Action Radio? I mean, ang mga reporters, anchors, or basi may dramatista kayo nga kilala. Di ba? Ano da nga drama ang imo nga paborito? Kung may idea ka, dito si Action Brian. Ang uniform nga ginapamangkot. Kung may ideya ka, kung solid ka gid kung may ideya ka kung ano ang topic niya. Di ba? Medyo maburubudlay ni kay Action Brian niya pamangkod kay gusto yun ang daan may thrill ko kay para may dugang pagid siya. Nag-a-add na siya daan load. Secret na kung pila ang load. Anyway, kay Ma'am Yvonne Buicher nga naga-monitor man. Thank you so much, good Ma'am Yvonne. Dan sharing naman ko Asa okay sa Banwasang Pontevedra galian. Sige. Thank you so much, Gedra. Sa taga Banwas ang Pontevedra nga naga-monitor always man sa Action Radio. Kay Chris Milo Saliwat, Ibanyas family nga naga-monitor dira sa Purok Tultugan sa Barangay Mandalagan. Dira sa Barangay Mandalagan. Sige, thank you so much, Ged. Ay sakay Sotero Milos, ang gin-mention ko to kagina nga promo sa Action Radio, may ari na kami diti late, kanugon. Dapat ga-monitor ka always. Nagligad pa to sila nagpangkuha si Action Jan Diaz. Nagligad pa siya nanguha sa mga numero. Ti subong, ang ginahimo na lang sa Action Radio, gatawag na lang kami. Ang amon niya tambiolo. Amon niya ginakuhaan, ho. So, makuha kami na di mabunot, kami na di isa. So, kung isa ka di mabunutan, tawagan ka dira namon. Diba? So, pasensya na lang dira sa imo, Chris Milos. But then, continue lang sa pag-monitor kay basi pagka next malay mo, may second round or may third round. Duhang pang boxing pakyaw. Anyway, standby kita danay sa dugang pagid nga mga information and sa aton mga ka-action, madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpadala diri sang mensahe. Greetings sa subong nga gabi. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:41, kagkaroon sa detalye sa ngaton balita international. Tinatunan sa karon sa mga doktor sa Singapore ang impact sa COVID-19 sa wala pa nabunag nga baby sa diin ang lapsag gaginbunag sang positibo sa virus nga iloy ang mayara sang antibodies batok sa virus rason
nga wala natapikan sa nga masakit. Ang nagapadayon nga pagtuon sa City State Public Hospital naghatag sa international efforts sa good hibaloon kung ang infection mahimo nga masaylo sa panahon nga nagamusong ang isa ka babayi, paano ang baby mag-develop sang antibodies sa taguangkan sang ila iloy kag kun bala nagahatag ini sang epektibo nga hinganiban batok sa virus. Una diri isa ka Singaporean woman ang na-infect sang COVID-19 sa tumulan sa Marso samtang ini ay nagamusong apang ginpahayag nga ang lapsag nga iya ginadala mayara sang antibodies batok sa virus kag sang ginbunag wala ini natapikan sang COVID-19. Kag sa aton balita sports, ginanunsyo sa Charlotte Hornets nga iya na gin-acquire si forward Gordon Hayward sa sign and trade deal sa Boston Celtics. Si Hayward ay nag-enter sa Hornets kag ang team nakabaton sang 2023 kag 2024 second round draft pick para sa protected 2022 second round draft pick kag nakahimo man sang trade exception para sa Boston. Si Hayward ay nagpirma sa 4 ka tuig nga kontrata balor $120 milyones. Ang Celtics naghimo man sa trade exception balor $30 milyones nga dapat gamiton sa masunod nga tuig. Kag sa aton balita entertainment, jutay lamang ang nakahibalo nga close sanday Ina Raimondo kag Julia Barreto matapos mag-upod man sa sulod sang 4 ka tuig sa pila na ka mga movie. Apang sa second episode sang online drink and spill series ni Barreto, gin-share na Raimondo ang ila connection nga duwa antes pa man ang ila pag-upod sa pila ka mga movies. Suno kay Raimondo, una siya nga nakahibalo angot sa pagbusong sang iloy ni Julia nga si Marjorie sadtong 1996. Rason nga ini ang nabatyagan sini ang ilaman niya closeness nga duha. Ginakabig naman ni Julia bilang second mom kag half best friend si Raimundo. Sa tunga-tunga sang vlog, ginlahugan ni Raimundo si Barreto kung gusto niya nga mangin umagad ini matapos nga iya bata ang naluyag sa iya. Dito kay nakakadlaw kag nagbalos man lahog si Julia kag ginsiling nga wala sang problema dala balos ang pamangkot kay Raimundo kun bala baliwala sini sa iya nga 7 siya ka tuig nga magulang sa bata sini. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:43 kag inyo ginpamatian nakabusan nga detalye sa ngaton nga mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 30, 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,